Siyudad sang Iloilo naghakot sang pasinungog sa PCCI kag CMCA Awards sa Department of Trade and Industry. Samtang dalan sa Mulyo Lunes City proper nga temporaryong ipasaraduan bungod sa pagkaula sang palm oil, nagbukas na. Ginpabugal ni Mayor Jerry Treñas ang mga pasidungogan na kuha sang Iloilo City sa most business-friendly city sang PCCI kag Cities and Municipalities Competitive Index sa Department of Trade and Industry. Suno sa alkalde, ang mga award ang nisulta sang pagbinuligay sa mga Ilonggo. Special citation na nakuha sang Iloilo City sa PCCI Most Business Friendly. Samtang naghakot naman sang award ang syudad sa Cities and Municipalities Competitive Index ng DTI. Doon nga mga empleyado, no? Number 1 sa Most Improved Highly Urbanized City. Number 3 sa Resiliency. Number 7 sa Infrastructure. Kag overall, number 7 kita. Kita pinakataas sa tanan nga highly urbanized cities sa Visayas. Ginbalik ni Mayor Treñas sa pumuloy ang pasidungog sa pagpating ang matuod nga nagpanikasog para makuha ini amo ang tagsa ka Ilonggo. Bilang leader, si Mayor Treñas ang naghatag sang direksyon para malambot hindi lamang ang kauswagan kundi ang maayong estado sa ekonomiya sang Iloilo City. Hindi ni akon award. Award ini sang bilog nga syudad sang Iloilo. Kamo ni ang nagbaka-baka para nga may award kita. Ako lang ang kapitan. Pero tanan ang gabugsay kag tanan hero. Nagpasalamat man ang alkalde sa bulig sang pribado nga sektor para sa naglain-lain nga programa sang syudad. Para sa alkalde, mas madamo pa ang maobra sang lokal nga panguluhan bangod sa mga kasugtanan kaangay sang PPP project nga magadala sang madamo nga oportunidad sa mga Ilonggo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patron. Doble ang pagtinlo nga ginhimo sang lokal nga panguluhan sa dalan Mulyo Lunes City proper matapos ang pagtakilid sang container van nga may karga sang palm oil. Domingo natabo ang aksidente sa approach mismo sang Taytay rason nga temporaryo nga ginsirado ang dalan. Sa report sang Iloilo City Public and Transportation Management, tuman ka delikado para sa motorista ang naulang ang mantika bangod madanlog ang dalan. Magluwas sini, nag-ilig man sa drainage nga nagkanto sa Iloilo River ang langis nga nagresulta sang oil sheen. Pila sa mga interventions nga ginobra among rerouting sa mga salakyan, pagkordon sang palibot para sa mga residente malapit sa lugar, kag papahamtang sang oil spill boom sa panghigaron sang Iloilo River. Nagbutang man sang sawdust kag rice hull sa ginuntanan sang insidente ang makatapos ang General Services Office kag Senro. Nagbulig man ang Bureau of Fire Protection, tugo personnel kag mga tanod gikan sa Barangay Ortiz para malimpihan ang palibot. Bangon sang madasig nga aksyon kag operasyon, gilayon nga nagpasalamat si Mayor Jerry Treñas. Ang oil nga na ula dira, doon na limpyohan na nila, nag-abre na subong aga. Alas 10 kayo na, ginpabalo na kami na open na. No? Sa piyak nga bahin, nag-abiso naman ang CDRRMO sa publiko nga hindi paggamiton o kung ibaligya ang natipon nga raw palm oil bukod wala pa ini maproseso. Nahabaton sa report ang CDRRMO nga may pila ka individual kag residente nga nagpangunyadi pa sa langis matapos ang aksidente. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patron.